Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Sa likod sa mga kilala nga swimmer, amo ang mga trainer nga nagaubra sang tanan para ang mga aspeto sini ang ila matun-an. Ini ang trabaho ni Henry Aguilion sang Talisay City, Negros Occidental. Nagsugod bilang isa ka swimmer, tubtob nangin lifeguard kag lifesaver. Kun sa diin, siya ang nagbaton sa mga pasidungog. Bangod sang iya mga eksperyensya, siya ang nagdesider nga ang iya nahibaluan ang ipakigbahin man sa iban. Siya sa karon ang nagaserbe nga instructor sa mga tawo nga luyag magtuon sa paglangoy. Mga pugso, siningaga makaupod ta ang kilala nga swimming coach nagikan sa Talisay City, Negros Occidental, si Coach Henry Aguilion. Coach Henry, good morning. Good morning, Adrian. Good morning sa mga televiewers ng GMA. Sir, kamusta ang sitwasyon nga may ara pandemic subong? As of now, medyo daw kulukalma lang kitaan ay, medyo daw wala lang kitaan ay more or less training subong because of sang safety protocol nga ginakon sa government naton. Sir, gusto ko mahibaluan, no? Balikan nato, no? Bao dekada na gini, kiti, grabe na gini, sir, imo experience bilang isa ka rescuer and swimmer. Paano ka, sir, nakatuon maglangoy? Is this a family thing? Self-study o kung ano man? Actually, wala mag-isang special gid nga sang una nagagmay kami biyan ligo-ligo lang abi sa suba, no? Then sang high school lang amo na abi nga naka-formal kami training, nag-compete kami pero sa bye-bye man kami naga-training. No? Sang high school na. Sang una medyo daw may kabudlayan kay tungod nga hindi enough ang mga facilities ang aton nga swimming para sa swimming. As of now, nang nami na kay damo na sa swimming pool, damo na sa mapraktisan. At the same time, may program na gidya para sa mga sa swimming as well as sa life saving man. Ano ka budlay mag-swimming ilabi na gid sa mga daw alang-alang gid bangod na kulbaan langoy sa tubig. As they go on without training, may tendency nga ma-adapt naman sang lawas nila. Kag ang mga bulubudlay pagid inablang may fear sa tubig, but actually may ara kita nga mga program para at least ma-motivate sila nga mag-enjoy sila sa tubig, especially ang target naton before sila mag-swim is the comfort in the water. Dapat bala bata pa lang ginatuluan na maglangoy o kun sa mga medyo may edad na hindi pa end of the world pwede pagyapon makatuon maglangoy. Actually as early as 3 years old, no, pwede na sila makalangoy at least. Actually, iban gani mga baby pa lang ginapa-practice na for more or less comfort sa tubig. No? Sa mga tigulang naman, of course, pwede gyapon sila kay may mga certain programs man na nga para sila nga hindi man sila dayon ma-stress o hindi sila dayon kapuyon, which is nga intended para sa ilang mga edad. Kay ang training sa swimming gina-program na according sang imo nga age nga dapat para sa imo. So may ara nga beginners, may ara advanced, may ara nga for competition purposes, kag for masters also sa mga old ones nato. Sir, what was your most dangerous situation nga ginatubang bilang isa ka swim instructor o constrainer kag paano mo ini gina-handle? So sa mga training namon, so may mga danger man especially kung inang mga estudyante, wala ga pamatis instruction, inang mga nagatumbling-tumbling, makatalikod lang ang instructor, may ginahimo na sila nga lain, no? Especially ang mga may health condition, wala sila ga panugid sa atmon, nga may amonis labi, may mga heart failure or whatever. But ang pag-handle na namon is that we take good care of them. So during sa mga training, nagaupod gid kami langoy sila o gaupod gid kami sa tubig, giving them a strict instruction for their safety and at the same time constant monitoring sang ilang movement para at least hindi sila ma-disgrasya. Actually sa amon program sa Swim and Survive, gina-encourage gid namon ang mga parents nga ang tanan nila nga mga bata nga kabalogin o magtuon gid sa paglangoy para in case nga magkadto sila sa mga outing, sa mga beaches dira more or less, kaya sila nga peace of mind nga more or less ang ila bata makabaloya mag-handle sa tubig. But actually kung ara na sa mga body of water, kinahanglan gid ya sang constant monitoring sa mga ginikanan, although nga ang mga bata nila kabalo maglangoy because ang aton environment, especially the water environment, is very unpredictable. Actually, I am very sad man nga mabatian namo na no, sa special organization may mga nagakalunod just like that because they don't know how to swim, hindi sila kabalo maglangoy. So that's why nag-advocate kid kami sa Swim and Survive in order for them nga makabatugid sa magtuon. So nga gin-encourage kid ang tanan, no, ga-disseminate kami sa mga information na dapat kabalogid maglangoy. Amo lang pinaka-importante gid.
Sir Henry, madamong salamat for being part of our program. Good morning. Okay, thank you very much also sa imo. Thank you very much and good morning also. Mga puso, sigurado ako nga madamo sa ato nagahandong gid nga magtuon sa paglangoy apang ginakulbaan lang. Mga puso, hindi na magkahuya, may mga tao nga pwede magbulig sa aton kasubong ni Sir Henry.